Broadcasters Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, operasyon sang Joint ASF Task Force ang Negros kag Bacolod nagapadayon. Pamilya sang army nga napatay matapos ginluthang nagapanawagan sang hustisya. Sa balita national, tourism revenue sa Pilipinas nagsaka sa 100 bilyones pesos. Ginakotkot sa sulod sa New Bilibid Prison wala sang pondo gikan sa gobyerno. Maayong aga Bacolod, mga agabilugawahin sa Western Visayas. Karong adlaw Webes, Nobyembre 17, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Good morning mga ka-aksyon and good morning Aksyon Eden. Yes, good morning, Action Boy. Good morning sa aton dira nga naga-monitor sa Facebook. Please like, follow and share sa aton nga FB Live sa nagapangapidra aga pa. Good morning dira sa inyo, no? Kag sa mga aga pa nagapanindahan, mga aga man sa aton nga mga vendors, mga drivers naton, good morning man, no? Karon nga adlaw is November 17. 38 days to go na lang before ang aton nga Christmas. Kag 45 days antes ang 2023, no? Sa aton dira nga naga-monitor sa Facebook, good morning kay Ana Sinoro, Dennis Richard Timur Roma. Sa kay Lani Villoga Waringon, good morning. Diding Alhomiento kag Homa Lumena, good morning man. Yes. Bang sles ka kuno? Oo, basta ka, kay do, amo to kapadugang, gurulain pamatsyag ang bangs. So, bangs less na danay. Pero gwapa gyapon. Siyempre, pero bukol ko yung kitaon ni Diyo. Hindi na kitaon, gini akong bukol. Nga din na nagalin ang bukol mo na yan. Inborn. Kiss ako. Hindi na utok nga sulubra. Gasulubra, ha. Feeling ko man gani. Richelle Aguarense. Yes. Greet ko no, happy birthday. Say yourself. Yan pwede pag-greet happy birthday to myself. O sige Ganda. Happy birthday, Richelle Aguarense. Happy birthday to you. Okay. Yes, happy birthday, Happy Richelle. birthday, Richelle. Si Maninoy mo one ball galyo. Ay, birthday gali ka po ni Maninoy mo. Yes, belated happy birthday. Belated happy ano man birthday. belated tayo, no? Tapos, Hindi ko ka... balik ka gapon, hindi birthday. November, sa Blabo, no, November 17, ginibla si Madam Alma, yan mo. Bali subong, takagapon. Si, ano man? Hindi ko kakuan, November 16, basta happy birthday, Madam Alma Alvarez Gallo. Happy birthday. Sakay, Miss Jinky Dialagdon, good morning, man. Sige. Si Jertel, si Jertel, Jertel Humayaw, good morning. Kilala mo si Jertel? Hindi. Kilala kami niya mo. Sa di, sa bago man. Hindi rin sa kondre sa, I think din sa barangay 35 lang mo. Oo. Gali ka. Sa nakakadto na di siya. Kilala na sila ni Aksyon Dorel. Kasi kilala ko lang sa tsura. Kilala na sila ni Aksyon Dorel. Karang ko lang i-zoom in, Sige, go Francisco Guangco, good morning, Yes, man. Kay Ashley Elizalde, good morning. Tamyaw lang ko na si Ryan, si Dexter, si Tintin, si Ashley, si Aika, si Papa niya Toto, si Papa, tapos si Toto, tapos halin kay
Maaw tarseng sa maaw. Halin kay Tarsing sa Maaw. Nadubli lang yung Nadubli Ano lang. ko nga, ni si maaw. Kay Richelle, ako rin sa liwa. Thank you daw. So, magali si Jerton. Hiwi mo storya. Thank you, Sarah. Sa 35 ka pa kape mo. Layo ba? Stand by natin sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato panguna nga mga balita lokal, nagapabilin gyapon ng istrikto nga pagbantay o inspection sang Task Force ASF sang Negros Occidental kaupo nila counterpart sa siyudad sa Bacolod sa tanan nga mga puerto nga mahimo agyan sa mga produkto kon karne gikan sa probinsya kay siyudad sang Iloilo. Suno kay Provincial Veterinary Officer Dr. Placida Lemana, base sa datos sa itatatapan, tilikdan ng Nobyembre 7, tubdob Nobyembre 13, gidla mga period, naglambot sa 422.56 kilos nga kanamuon sa mga produkto kag sang karne, ang ilas nga na-intercept. Duwa pa ni Lemana, mayara man sa masobra 400 kamatabs ang pagkaon nga ginabalon sa mga pasahero gikan sa Iloilo, ang ilaman nga nakuha. Suno pa sa opisyal, base lamang sa mga period, naglambot na sa 167,671 ka pesos ka balor sa produkto kon karne sa baboy ang madalag unya na kumpiskar sang task force. Ginapaot man sini nga maumpisa na sang lokal nga panguluhan sa Bacolod ang implementasyon sa ordinansa nga nagapatuman sang penalidad sa mga individual nga padayon nagalapas sa amo nga kasuguan. Sa karon sa hustisya, si Rosemary Iwayan, iloy ni Private First Class Edmark Iwayan, nga napatay sa kaso nga papalutang sa Aksyon Extension, Puro Blocks, Barangay Singkang Airport, siyudad sa Bacolod kahapon sang kagahon. Sunod kay Rosemary nga antes ang insidente, nagka-video call pa si Iwayan, si asawa, ka isa ka tuig nga bata. Nagalaom si Rosemary nga madagpan kay hindi na makapalagyo pa sospetsado sa pagpatay sa iya nga bata. Sa Rebaloan, si Iwayan na nagserve sa Philippine Army masobra 3 ka tuig kag bago lang nakatapos sa Scout Ranger training. Antes ginassign para sa combat operation nga nakabase sa syudad sang Himamaylan. Anak yun ng mga kapulisan niya, inangat, punadak pa na siya, at yun naman yun, kaya hindi na siya makabuhi sa rin. Ano yun nga, problema na, at yun niya bata ko, sir. Hindi mo dapat, sir, bakon, sir, yabuhon mo dahil, ano nila akong bata. Ang kabahayan na sa pagpahayag ni Rosemary Iwayan, ang iloy sa napatay nga si Private First Class Edmark Iwayan. Nagpabutyag naman sang kasubo si 94th Infantry Battalion Commander Van Donald Almonte sa kamatayon ni Private First Class Edmark Iwayan kapag kasama naman ni PFC Jobert Villagracia. Giinklaro man ni Almonte nga hindi mga personnel kundi katapos ang 94th IB sa Iwayan kag Villagracia, kundi gindeploy lamang sa Himamaylan para sa ila augmentation sa 94th IB para sa combat operation matapos ang asod-asod nga enkwentro sa Barangay Carabalan sa siyudad sa Himamaylan sa tilikdan nga bulan. Ginpasiguro naman ni Almonte ang financial assistance kag benepisyo para sa pamilya ni Iwayan kag pagpabulong sa ospital ni Villagracia. Nagpanugyan si Almonte sa iyang mga personnel nga likawan ang pag-inom sa mga pampubliko nga lugar agon malikawan ang kaangay sini nga insidente. Ginakabig naman nga principal suspect sa kaso sa pagpagluthang ang empleyado sa isa ka bangko nga si Ulysses Karampatana, 41 anyos, residente sa Santa Lucia Subdivision, Barangay Taculing, Siyudad sa Bacolod. Sunod kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station 8, may testigo nga nagtudlo nga si Karampatana ang una nga nagabot sa iya 9mm pistol kag unang gintiro si Private First Class Edmark Iwayan, 26 anyos, nga nagresulta sa iya kamatayon. Ginlagas naman ni Karampatana si Jobert Visem, 25 anyos, nga tag-iya sa
sang Tulips Resto Bar nga mo natabuan sa insidente. Nasalabat naman si Joseph John Magahom, 45 anyos, kag nalipungan si Private First Class Jolibert Villagracia, 29 anyos, matapos nakastiguhan kag nalampusan sa mga kaukdanan ni Karampatana. Sunod kay Puerto, si Karampatana magahong kag mga kaupdanan sini ang posibleng pasakaan sa kaso sa kamatayon ni Iwayan kag pagkapilas ng Day Villagracia kag Visem. Nagawa sa investigasyon nga naaki kag nalalisay ang grupo ni Karampatana kag Iwayan matapos wala ginbato ni Vicen ang katapusan nga order nga beer sang mga sospetsado. Nag-request na kami para test sa IMA sa patay nga bangkay ni PFC Iwayan kay Magahom, kay Ulysses, kay PFC Jobert Carlos, kay Jobert Vincent. Lima sila ay pa-undergo ni parapin examination para mabalaan kung sino nagbalupok. Si Police Station 8 Commander Major Jory Puerto. Nag-request na si Police Major Jory Puerto sa examination, akong ballistics examination kag paraffin test sa 5 ka mga persona nga milbado sa natabo nga pagpanglutang kahapon sang kagahon sa sulod sang ilimnan sa Lacson Extension sa Purok Hollow Blocks, Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Kalakip sa ipaydalom sa paraffin test, amo napatay nga si Private First Class Edmark Iwayan, PFC Jolibert Villagracia, Jobert Visem, Ulysses Karampatana, kag Joseph John Magahom. Una dire, na-recover ang 5 ka akunsang scene of the crime operatives, ang 11 kabasiyo sang 9mm, 5 kabasiyo sang kalibre 45, 5 ka deformed slugs sa 1 ka kalibre 45 sa natabuan sang insidente. Sa karon ginabulong na sa Bacolod Adventist Medical Center si Visem kag Karampatana, samtang yara naman sa Corazon Locsin Monterrey Memorial Regional Hospital si Magahom kag outpatient na si Villagracia. Sa iban pa nga balita lokal, nagapangatubang sa duha ka kaso isa ka Danish national matapos ginbuyayaw ang duha ka pulis sa Marina Park, Barangay 3 sa siyudad sa San Carlos. Ang tagreklamo amo sanday Corporal Epifanio Salem Jr. kag patrolman Daryl Esonsa nga miyembro sa San Carlos PNP. Sunod kay Lieutenant Ruby Aurita, nagpahayag ng police assistant si Henry Gutierrez matapos nag-iskandalo si Noor Raad Abdul Kadhim, 42 anyos, residente sa Don Juan Subdivision, Barangay 2 sa mga syudad. Dugang pa ni Aurita sa pagresponder sa kapulisan, ginaligar, nagsinggitan, kag ginhangkat pa ni Kadhim sang inaway sa Day Salem kag Esonsa. Si Kadhim ang nahunong karon sa custodial facility sa San Carlos PNP, kag nagapangatuban sa kaso nga alarm and scandal, resistance and disobedience to an agent of person in authority. Liwat nga nanguna ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Unit Performance Evaluation Rating para sa bulan sa Oktubre. Sunod kay NOCPO PIO Police Lieutenant Judeces Catalogo, sa ikasyam nga kahigayunan, liwat nakuha sang NOCPO ang kadalagan matapos makakuha sang 93% nga grado base man sa ginpasa nga mga accomplishment reports sang kapulisan. Ginpahag man ni Catalogo nga ang UPER, isa na ka programa sang Philippine National Police. Agud nga makita ang direksyon sa mga kapulisan base man sa liderato sang tagsa ka mga provincial directors. Ginapasalamatan ni NOCPO Director Colonel Leo Pamitan ang suporta ni Governor Bong Lacson, mga local government units, Chief of Police kag mga personnel sa kooperasyon kag moral direction. Sa katapusan nga balita lokal, nagkompeskar naman ang masobra 100,000 pesos nga balor sa inasuspetso ang Cebu sa isa ka 38 anyos nga lalaki sa drug buy-bust operation sa Bacolod City Police Station 8 sa Purok Hollow Blocks, Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Ang nadagpan gid kilala kay Raymond Sangko, habal-habal driver kag residente sa Barangay Urong, siyudad sang Kabankalan. Nakuha kay Sangko ang siyam tanan ka sachet sa inasuspetso ang Cebu nga may kabugaton nga 25 gramos, balor 170,000 pesos. Palayag sa suspetsado nga ginsugo lang siya kag ginbayadan nga magtabo sa ilang nga droga diri sa syudad sa Bacolod, agud dalon sa syudad sa Kabankalan, samtang ginako naman sini nga nagagamit siya sa illegal nga droga. Duga man ni Sangko nga ang droga dira alam man mismo gina-distribute sa ilang nga barangay. Sa piyak nga bahin, sunod kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Bacolod City Police Station 8, nga isa ka newly identified personality si Sangko kag makabig bilang isa ka street level individual. Si Sangko ang yara karon sa custodial facilities ng Police Station number 8. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Tourism revenue sa Pilipinas nagsaka sa 100 bilyones pesos.
Samtang ginakutkot sa sulod sa New Bilibid Prison, wala sang pondo gikan sa gobyerno. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa ato naman pagpabakod sa aton lawas pa. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kun imo inisaksihan kag panilagan Sa kay kagawad Imbong Jo Campo dira sa Barangay Maaw, good morning. Safe travel lang no kay Cap Vito going to Davao para mag-seminar. Pa Davao. Yes. Ano kanina ang maklan sa Davao nga daw pa sa lubong ang Lola Abons. Lola no? Lola Abons. Abons. Siya mga durian candy and everything. Yes. Pagkadto ko to, nagsulod ko to mo sa Kita ilang mo si Lola? Yung pangita ko din ko si Lola Bonarada. Uy, naglit na saya. Wala na siya gali. Kita mo may sa pagina sila Action Boy ka dira nga pasalubong ang pangalan niya Apo ni Lola. Ang na niya. Pero hindi na ila. O Ila magyapon. Kiging sige. pamana guro. Subong gid yung birthday ni dito sa US 16, ang birthday ni Madam Alma Alvarez Gallo. So dito gid siya. So subong gid siya 17 diri sa aton 16. So subong gid niya ang birthday ni Madam Yes, Alma. happy birthday, birthday! liwat kay Maninay Alma. Happy birthday to you. Happy birthday Maninay Alma, kabay pangatagaan mo kami sang regalo. Ay, Imo birthday. Imo birthday din. Karen Jen Galos, happy birthday man karon nga adlaw. Happy birthday to you. Abi ko man mambal si Maninoy nga yada mapadala lang ko da kay Action Boy kay Sa regalo. i-extend nyo da ang pamahaw. Namo na. Oo, feeling ko maamo na siya karon bigay patay bala. Tuod na iya. Hindi na kasako dan. Hindi na sa ako, Dan. Good morning, Danay Action Boy, kay Ma'am Jonaline Bulahan. Teacher in charge ni siya dira sa May Nahaba Elementary School, Tabukol Extension. Yes, good morning. Nagtanawag Ara siya? sila. Yes, this Good Teacher morning na sa inyo Jonaline sa mga Bulacan. taga Nahaba. Ipa-confirm siya ako na nga barangay na daw Bakong Montilla na sa nga barangay mo. Mami comment ni Ma'am. Nahaba na siya daw Bakong Montilla. Or si Tita Lily Beth dira ang parent nga help da sila Action Boy. Yes, good morning dira sa inyo, no? Not stand. Ay. Tamyaw ko lang sila nanay ko sa gusi ko ni. Kasasawawon ko nga tulog pa kagatulog pala. Ay, nagin ko niya sa awayaw. Ginlaglag yung wala yung Malampusan asawa. nga karon sa asawa mo not. Yes, gambal sa tagatulog pa kagatulo pa ang laway. Ay bongga. Rochelle Evangelista, sa giluso mo sa Gimara sa ospital. Sang Sa Alibon, alibon. kaya na-admit siya sa Domingo pa ko din. Ay nga ahaw. Ano ka? Sino na-admit? Ikaw, Ged? Naman. Gala ko. Torko Jongko, good morning man. And kay Ma'am Vanessa Mayo, happy afternoon guys. Done my flu shots now. Monitoring while attending sa meeting here at MC. Mayo Clinic. Ay, kigan ka kita karon ma'am. Kaya wala ka taga pamati. Kay Nag-monitor siya yan. Gamigat din sa meeting. Hello sa tanan mga nag-attend meeting dira sa may Mayo Clinic. Hello man kay Dr. Matt Mayo, Action Boy. Yes, good morning. Yung mga body.
Si Alex Montesa is also with us. Ako na mo birthday ni Madam Alma Subong sa 18 naman niya kay RJ. Uy. Sila galapit-lapit. Ay, suon. Uy, nadula. Ikaw naman dana, nadula ako. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, of course, good morning. Kay Thea Kim Riman, good morning man. Ating, ari ka naman dihaw. Kay alas 6 pa lang. Grabe do siya na lang niyang ginatabog. Ating, di yun magkalipat ha, may klase ikaw. Kay Marcy Rumbines Junio, good morning. Dira si Mama. Good morning. Mangod din siya ni Kuan ni Kagawad King. Magulang ni Kagawad Magulang, King. Rombines. Dira sa may hinubaan naman niya. Good morning sa tanan nga taga hinubaan. Sa Alagad Radio, dira. Good morning. Kay Kagawad, King Rombines. Kay Alagad, Kevin Henry. Ibo ko na sa Kagawad. Kay Binong Sitenta, good morning. Same man kay Chay Aida ko no. Kag Gamen. Kag Rodney Gamen, dira sang Bago City. Yes, Hello. morning. Duga na kami na kita na yun, Chay Aida mo. Guro. Feeling ko kantuan mo siya karon. Isugod po, bra ko sa join ako na pakita na eh. Hala to. Chay Aida. Hala, may utang ka to. Utang ka to, pakita to bala. Sila ni Radney, bataan niya na. Si Binong Sitenta, di ba daw, ano ni siya? Police ni siya. Police na. Di na siya na-assign sa buong man. Bago. Dira lang siya sa bago. Sa di niya section siya. Super pamangkot. Kay Joe Art, Mandagi Tones. Tones. Diri lang siya po, no? Siguro sa US Tones. Oo, feeling ko ma. Diri lang siya gila. Heart man Faustino Capilio Navarro Jr., good morning. Watching live from Lahad, Datu, Sabah, Malaysia. Hello, dira sa inyo. Kay Bing Salvalion, good morning. Shout out ko na sa asawa niya nga si Kring Kring sa Kawayan nga nagaluto sa pamahaw sang amo ni estudyante. Wow, sana all may pamahaw. Alan Louie Hemotea, good morning. Monitor sa may Kaliling Kawayan. Hello sa mga taga Kawayan. Ang isa sa pinakalaba nga dalan. Ambal ko na, saan uni matapos ang Kawayan ni Man? Dasulion ko ng bayo. Masi nagtala. Nalabaan ako gani maglabay ko sa Cadiz. Laba-laba na yung Kawayan How niya. much more ang Kawayan? Kung Kawayan na ni Gyapon? Kaya magmukha kaliling, malambot ka pa, inayawan, nas bulata Gani, pa. tapos wala tani ba nga lagyan niya? As in, diretso, idya mo. Kawayan na lang, kawayan magyapon. Dasulion ko na yung bayo, kuya. Isa na ka oras biyahe mo, kawayan magyapon. Kawayan sa Gyapon. Wala ba yung kita? Welcome to si Palay. Si Moni Omani Hentuleo, morning man, sa apo niya kanuaga, paligo na kami klase. Yes, very good. Hindi Russell late. Gomez, sige. Standby na sa mga balita national. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive Balitang Bayan, numero 1.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagsaka sa 100 bilyones pesos ang tourism revenue sang pungsod matapos ang ginpahalugan ang mga travel restrictions nga makabulig sa recovery sang industriya. Sa piyag sa pagdagsa sa mga bisita halin Pebrero tungtong Setyembre, naglambot ang tourism revenue sa 100.7 billion pesos. May dako nga pagsaka alin sa 4.94 bilyones pesos nga kita sa pareho nga panahon tinikdan nga tuig. Ginpahayag sang Department of Tourism o DOT nga sang Nobyembre 14, may kabugusan nga 2,025,421 amang nagbisita sa pungsod. Masobra sa 1.48 milyones sa madulo nga turista samtang iban nga overseas Filipinos. Nagapabilin nga panguna sa major source ng dumulo nga turista ang Estados Unidos nga may 385,121. Ginasundan sa South Korea, Australia, Canada kag United Kingdom. Pahayag ni Tourism Secretary Cristina Frasco nga latest figure ang naglambot na sobra sa ila 1.7 million tourist projections. Ginpahayag naman ni PBA Party List Representative Margarita Nograles nga bilyones pesos ang nagakadula sa revenues ng Pilipinas bangod sa mga wala na kolekta nga excise tax kag sa padayon nga pagpalusot sang tobacco products. Sa hearing sa House Committee on Agriculture and Food, ginpahayag ni Nograles nga kinahanglan tutukan ang problema sa smuggling bangod dako ang nadula nga pondo nga mahimo pa gamiton sa mga importante nga programa sa gobyerno. Sunod kay Nograles, nagdubo ang revenues ng gobyerno bangod sa smuggled, unregistered kag unregulated nga mga sigarilyo ang ginaligar ginabaligya paagi sa container van shipments kag ining nagresulta sa 26 bilyones pesos nga financial loss sa kada tuig. Palayag pa ni Nograles nga kung magpadayon, makaapekto ini sa local tobacco industry subong man sa 2.2 milyones ka mga Pinoy. Si Nograles kaupo ni Ilocos Norte Representative Sandro Marcos ang nagaduso nga pagpasar sa layi nga nagpapanaog sa mabugat nga penalidad sa mga imbolbado sa smuggling. May posibilidad nga dumirian sa pagbiyahe sa iban nga pungsod ang mga opisyal sang policy-making body on climate change sang gobyerno sa 2023 matapos ginsita sila sa mga senador o kung ginsita sa mga senador ang 20 nila ka mabiyahe sa sulod sang 7 ka bulan. Sunod kay Senator Amy Marcos, 13 ka tuig na nag-exister ang Climate Change Commission apang tama ka jutay sa hinimuan magluwas sa international travels kag ang carbon footprint. Ginpahayag ni Marcos ang ginaduso niya ang provision sa idalom sang pondo sang komisyon sa General Appropriations Bill nga hindi pagtugutan ang biyahe, magluwas na lamang kung kinahanglanon. Para naman kay Senate President Pro Tempore Lauren Legarda, nagakaigo na ang post-travel report sa mga importante nga biyahe. Sa iban pa nga balita national, ginbulgar ni Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Catapang nga wala sang gintigana nga public funds para sa pagkutkot sa sulod sa New Bilibid Prison. Rason nga ginsekreto ini sa nagligad nga liderato. Sa napamangkot kung ginpondohan ni suspended Bucor Director General Gerald Bantag nga pagkutkot, ginpahayag ni Catapang nga wala bangod equipment man sang Bucor ang ginusar. Sunod kay Catapang ginatugyan na sini sa mga investigador kung magrekomendar sang kaso bato kay Bantag sa nasamit nga excavation. Parehag pa ni Catapang may kontraktor na sa nasamit nga proyekto apang ila paberipikahon ang impormasyon. Ginpahayag naman ni Solicitor General Menardo Guevara nga wala siya sang ihibalo sang kinutkutan nga lugar sa sulod sa New Bilibid Prison. Si Guevara nagaserbi Justice Secretary sa idalom sang Duterte administration. Sa mensahe ni Guevara sa mga reporters bilang anay Justice Secretary, wala gid siya sang ihibalo angot sa ginaligar kinutkutan nga lugar sa sulod sang NBP compound. Dugang pa sa anay tiglikom, kung durante nga operational ang mga bagay, posible nga ginkonsiderar sa Bucor nga hindi na kinanglan pang ipahibalo kung hindi na kinanglan pa sang panugot talin sa DOJ. Damlag pa, sang ginusisa ang angot sa ginaligar tunnel nga nakutkot sa idalom sang swimming pool sa sulod sang prisuan. Ginpahag ni Bucor Officer in Charge Gregorio Catapang nga ang pagkutkot ang ginasikreto sa mga anay opisyal sang Bucor tungod wala sa nagakaigo nga pondo para dire. Ginaduso naman ni Senator Win Gatchalian nga ipasaka sa 160 milyones pesos halin sa 96 milyones pesos ang pondo para sa capital outlay sa Department of Education para sa special education agod masiguro nga may inclusive learning resource center sa kada rehiyon. Sunod kay Gatchalian, nakatigana ang 96 milyones pesos sa pagpatukod sa 16 ka SPED centers nga magadulong sa libre nga support services kalakip ang language kag speech therapy, occupational therapy, physical kag psychotherapy,
kon physiotherapy kag iban pa nga serbisyo kag tikang nga makabulig nga makatuon ang mga estudyante nga may disability. Dugang pa sa senador rekomendar sini sa Senate Committee on Finance ang iasosyon nga kuhaan sang pondo para kay Gatchalian ang pagpain sang pondo para sa SPED ang nasad sa RA number 11650 constituting a policy of inclusion and services for learners with disabilities in support of Inclusive Education Act. Padulong ng Pilipinas sa ginatawag nga endemic stage sang COVID-19 bangod sa padaan nga pagnubo sa kadamuon sa mga bagong nga infections. Suno ka infectious disease expert Dr. Edsel Salvana, makita nga matamat na nga nangin endemic ang COVID tungod mabatyagan na nga nag-circulate na nga daw sipon kag wala nagakadula dayon. Halos pareho man ang obserbasyon ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere tungod sa pagnubo sa mga kaso sa Luzon, pag-flatten sa Mindanao, paapang may nakita nga pagsaka gamay sa Visayas. Pahayag ni Salvana, ang pagsaka nubo nga trend nga ini ang senyales ng endemicity. Apang hindi yapon sigurado ang mga kadamuon tungod sa mas ginagamit na sa karon ang antigen testing sang sa anay RT-PCR test kung nga ang wala rin na record. Apang masubugat yapon ang healthcare utilization sang sa kadamuon sang mga kaso. Sa katapusan nga balita national, na-rescue sa National Bureau of Investigation ay isa ka Malaysian kag pila ka mga Pinoy nga nagatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operations Company sa siyudad sa Pasay matapos ginaligar nga ginapang abuso. Ang rescue operation ang ipatigayan sa William Street corner FB Harrison Street sa among siyudad. Ang NBI operatives ang nagpara sa pila ka vans kag ipapanawag ang mga drivers nga nakuhaan sa mga armas luthang. Ang Malaysian ang ginkilala kay Brandon Law nga among target sa operasyon. Ang Malaysian Embassy ang nakigangot mismo sa otoridad angot man kay Ginaligar nga mga empleyado ang ginasakit kung wala nila ginatuman ang instructions ng ilang mga employer. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31 kay Joshua Villadra. Good morning, Anay. Jose Hirson Lapinig Junio. Si Binong 70 sa 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. Hello sa tanan ng mga taga 2nd NOC PMFC. 2nd Provincial Mobile Force Company dra, may aga sa inyo, no? Kag kay Jo Marie Macariola, hindi ko kumpleto. Abisan ko ano, nagkakautod dyan ako nga, ano? Estelioso, no? Happy birthday ko, no? Sa upod niya sa Talisay Gym Office, Conrado Renzo Rojo. Happy birthday to you! Mga ka-aksyon yung mamatiyan natin mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Live